Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Domingo alas 10 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cups on Air. Nga magadulong sang balita, informasyon, kag accomplishments sang inyong mga Ilonggo Cups diri sa Radyo Bandera Iloilo. Madamo gid salamat. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Domingo alas 10 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cups on Air. Nga magadulong sang balita, Ilonggo Cups on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on Air! Ilonggo Cups on Air! Kagyari ang inyong mga Ilonggo Cups. Good morning, Iloilo. Sagit ka man naming aga sa atong tanan-tanan. Welcome na diri sa atong programa Ilonggo Cups on Air. Martes kita nga adlaw. Sa city na kita karon sa bulan sang Nobyembre tuig 2023. Sagit ka man naming aga sa atong tanan-tanan. Ay kita diri subong sa aton nga kabalikat Multimedia Convergence Center diri sa Iloilo City or Iloilo Police Provincial Office. And of course, mabot naton sa subong nga aga ang Radyo Ugyon Santa Barbara. Kung mabatihan man kita sa DYIS 106.7 FM. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, sa ngalan sa atong Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, upo ninyo sa subong nga aga ang inyong kabalikat, Police Corporal Erin Magarso. And of course, upo naman ninyo sa subong nga aga ang aton sining kabalikat, Technician, Police Corporal Vicente Blusan Jr. Nagaw kita subong na sa subong aga sa Radyo Ugyon. Thank you so much kids sa inyong madayon ng pag-monitor sa aton nga programa Ilonggo Cups on Air. And of course, nayari kita sa state-of-the-art studio no, sang one sang Chief Executive Officer sang Radyo Bandera Philippines. And of course, nagyan no, sang Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center, Dr. Ramil Oy. So, kadasig lang sang inadlaw, no? Pizza City na kita karoon sa bulan sang Nobyembre. So, una na nga Martes, no? Or, una nga Martes sa subong nga bulan. Wala nang mabalaan, no? Bago lang kinatapos ang eleksyon. After sang eleksyon, no? Sunod na naman ang All Saints Day and of course no ang All Souls Day. Kamusta ba lang ang mga nagdalaog sa aton sining eleksyon? Kamusta naman ang mga nagkalapierde? Tani ko kung sa mga nagkalapierde, dara mubo na kita, no? Kaya eleksyon is agi lang man. After 2 ka tuig is eleksyon na naman. Kag sa subong nga simana, no, medyo masako-sako na naman ang inyong mga Ilonggo Cups. Kaya kasunod-sunod ang aton sining mga activities. Nakatungan sa aton sining mga activities, nakaiwat kita no, sa Project Akos, dira sa Banwa sang Tubungan sa mabot sining Biyernes. Sa aton pagkaisa-isaon karon ang aton sining mga partnered agencies at mga sponsors sa aton sining Project Akos o kung natagan atensyon aton kabataan ulikdan kag suportahan.
So isa nagkabulana naman naton sining hilikoton ng activity ay ning proyekto nung tinutuyo sa aton sining provincial director. Mapadangat no kung mapalambot sa tanan ng mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo. Sa banwa naman kita sang tubungan no sa mabot sining Biyernes. Which is nung gusto gid nung sa aton sining provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo palabot man no sa aton sining mga pumuli dira sa banwa sang tubungan. Kung sa nasakpan no sa first district sa Iloilo at may baluan nila no aton sining proyekto ang Project Hakos. Ang target nato nga mabuligan ng mga kabataan no mga children with special needs. At wala po nato ng mga awareness no. Aton sining mapumuluyo labi na gidra no sa premier distrito sang aton sining probinsya. So kita dara sumabot sining Biyernes sa banwa sang tubungan. Kagalawagon naton karon ang aton sining mga partnered agencies and mga sponsors naton sa sining activity. Sa aton man sining mga topiko sa subong aga. Ikaw po na to ng hepe no, sa Barotac Viho MPS. Via phone pa sa interview no, kita sa sulbong aga. Kapag may nadakpan man sila no, sa isa sinika wanted person sa ilang banwa. Isa lang man no, sa Barotac Viho MPS. Sa mga banwa no, mga may accomplishment kahapon nga adlaw. Identified campaign na to no, on arrested wanted person. Pila man dira ka banwa no nga like ang banwa sang Santa Barbara, subukan banwa sang Pavia. So makigangot kita no sa banwa sang Barotac Viho dugay-dugay. And of course aton man sini mga topiko pagid. Magata kita no sa pila ka mga crime prevention tips. Pagkatapos ang eleksyon, pagkatapos ang tigkalalag, ano naman, palabuto natin sining Christmas. Kaya speaking of Christmas, no, 49 days na lang is Christmas na. So, pila na lang gid ka adlaw, no, Christmas day na. So, siyempre, dire-diretso na no, after sang Christmas is, ano naman natin, ang New Year naman. Kasunod-sunod ang aton sining bakasyon kag siyempre no ang okasyon naton kung sa din ini nga mga chimpo no ang family gathering no mga reunion kag siyempre mga reunion sa mga classmates, reunion sa mga batch naton kag reunion man sa mga magpamilya. Kaya siyempre, reunion man sa mga clan nato no, kadamo sa mga activities na giniiwan in every December. So, November pa lang inaplanuhan ng tanan-tanan. Iba na November pa lang na sa ilang mga balaklo. No? Kaya siyempre, kung lapit na lang ang okasyon or December na gid is nagamahal na ang tanan-tanan. Magata kita karon no sang pila ka mga crime prevention tips kung samtang nagalagaw ka mo dira dapat may balaan nato or mangin-aware kita sa aton sining mapalibot kung isa iba nakakawili no sa ila sining mga cellphones which is nga hindi dapat no kung kaisabi kita maluksan kita sa mga kawatan nga ini o sa mga lain ginawa nga natawag naton kung isa nakakalipat bala no so, dapat kita mga papatian nyo karon naton sining mga crime prevention tips at huwag na i-relay nyo man sa inyo sining mga pamilya dira. Kaga siyempre no pwede ka mo ka-comment sa aton sining live sa subong aga with Radyo Ugyon no kaga which is makita nyo kita no sa aton sining official Facebook pages diri sa aton no ang Iloilo Police Provincial Office subong man sa Santa Barbara Ugyon page. And of course, mapatihan man kita no, sa 106.7 FM sang frequency sang Radyo Ugyon.
Kasi siyempre mapatihan man kita dira no sa Santa Barbara Public Market. Good morning idra sa inyo tanan-tanan. Kagasubong man sa malabutan no sa radyo ug yon station. Kawisis nga kada Martes nagiiwat kita sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Alas 10 na sa aga tubtob alas 11 sang aga kada Martes. Sa aton sining mga commenters dira no pili ka mo comment. Kung may mga shoutout ka mo dira, pwede ka mo ka pa shoutout. Kaya speaking of shoutout, shoutout kita dira kay Sir Gerard. Dira sa the best nga barbershop diri sa Banwasang Santa Barbara. Dira sa Gerard Barbershop diri sa poblasyon na Santa Barbara. Is okay ginos ang inyo sining mga Ilonggo Caps. And of course, birthday naman sa subong adlaw. Happy birthday, kid. Dira kay Sir Gerard, dira sa Gerard Barbershop. At sa mga luya, pag itara magpa-shoutout, pagit pili ka mo kaingabot sa aton sining live program sa subong aga. Speaking of shoutout, may mga commentors ang kita. Sa aton sining mga topiko na aton na sining pag-acknowledge sa aton sining mga komentar sa subong aga. Good morning dra kay Mama Geraldine pato sa Magbanwa. Apo naton diri sa Public Information Office. Happy birthday ko no sa mapisan nga MSWDO sang Pututan. Kay Mama Pit Patriarca. Good morning and happy birthday kid kay Mama Pit Patriarca. God bless you and enjoy your day. Message ni Mama Geraldine Magbanwa. And of course, good morning man kay Mama Nala Rodriguez. Good morning everyone. Good morning man kay classmate Chris Cloud Bluza. Kasubong man kay Sarge Hermar Soloveres. Aton siya kabalikat no dara sa Banwasang Pavia. Good morning again. Karagalang tama ng Pavia Municipal Police Station. Good morning man dara kay Sir Henry no dara sa Bingawana MPS. Good morning man kay Mama Rudom sa Sunday Ohilia. Good morning din ma'am. Kasubong man, good morning man sa aton sining Chief Clerk no sang Picado. Kay Sarge Ricky Batsogo. Good morning good. And of course, good morning din sa aton sa Mapisan no nga Chief Provincial Community Affairs Development Unit. Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo. And of course, ang ilaman sining mapisan man ng Assistant Chief Picado kay Sir Police Captain Ryan Somorlins. Good morning man kay yes no. Good morning man kay Mama Ging Lumawa. And of course, nagalantaw kita ang HRDD office. So muna tara yung Mama Police Captain Julieta Sikyo. Ma'am, good morning again. Belated happy birthday kili no kay Buddy Ging Lumawag. Good morning man kay kay Chinese no Korean yan hala. Good morning kid sa kay Heart. Thank you so much kid. Nagsubuman good morning man kay Sir Gerard Castor. Thank you so much kid. Good morning man sa aton nga Chief Parmo kay Mama Police Lieutenant Colonel Elsa Perez Conlo. Ma'am, good morning kay. Subukan, good morning man kay Ma'am Amimi or Amira Mary Erms Sutyo. Good morning kay. Medyo good live sound ba? Welcome kay Buddy King Lumawa. Okay, classmate Kalusor dira no, Police Staff Sergeant classmate Kalusor, good morning again. Thank you so much again for monitoring. So, sa iban pag itara maluyag mag-shoutout so pili ka mong ingabot samtang nagpalayo ng aton sining live program sa Subong Aga. And of course, salamat makita ng opportunity na makatayap kita sa Radyo Gyon Santa Barbara. Subong aga sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. And of course, magpanguna dara sa ila sining Municipal Mayor. Kasubong man sa Station Manager no sang Radyo Gyon. Kay Sir Buboy Socaldito. Sa management staff na lubinigid dara kay Mama Zoila. Kay
Ma'am Zoila Cordero, sumukan nila kay Sir Genesis Dumihilio, at sa tanan ng staff sang Radyo Ugyon Santa Barbara. So, dugay-dugay naman ko po nato ng Chief of Police ang Barotac Viho MPS. Kaysa sila sa mga banwa, no, nga may isa sila sa mga 5 ka mga banwa na may komplesmento sa atong sining identified campaign on arrested wanted person. Which is ang atong sining anti-criminality campaign na way ginatong ginapabayan. Ay event sa during sa eleksyon, no, may ara kita or madamo kita sa mga accomplishment sa mga identified campaign nato against sa illegal drugs, on arrested wanted person, sa kampanya naton kontra illegal sininga sugal, subukan sa mga illegal fishing kag illegal quarry. So padayon naton sining mga anti-criminality campaign, event nga may mga kinapreparahan kita nga mga okasyon. Like pag by next week, no, magasugod naman ang National Boy Scout Jamboree, no, dari pakiwaton dari sa aton sininga probinsya para sa banwasang o sa syudad sang Pasig, Iloilo. So medyo masako-sako naman ang aton sininga mga Ilocaps. Kay this is the national event, no, pakiwaton dari sa aton sininga probinsya. So for the first time, no, nga mag-held sang National Boy Scout Jamboree diri sa aton sininga probinsya. So inang ginapreparahan kin sa inyo sininga mga Ilocaps. Pamuna sa aton sininga Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Blanco Palomo. So at this moment, yara na sa aton sininga linya ang hepe, no, ang mapisan nga hepe sa Barotac Viho Municipal Police Station regarding ini sa pagkasikop nila, no, sang isa sininga wanted person nga nagukpong sila sininga banwa. Yara na sa linya ang aton sininga mapisan nga hepe sang Barotac Viho MPS. Wala sang liwan ko di si Police Major Seriaco Escalarga. Sir, good morning, sir. Good morning, sir. Yes, good morning, sir. Kamusta dra sa banwasang Barotac Viho subong, sir? Kamusta aton nga tiempo dra, sir? Super maulanon. Maulanon, isa sang aga pa. Okay, naulan, no? Diri kini sa banwasang Santa Barbara, medyo kataro talitigid man, kag medyo nagagumguom, no? So dira sa norte gali nagaulan-ulan na. Pero kano man, sir, kaburbot lakwa man ang adlaw, sir? Wala. Since ang sida ang nakadlaw kayo na ang kwan, medyo more turugal o nagatulog-tulig. Kaya bukas ko, pero binabahin na ulan. So kumbaga daw, ano, sir, bulubunyak man kay kinanglan mo sa aton sining mga tanuman sa muning mga timpo nga daan, sir, no? Kay bisa bala pila ka adlaw nga ulan pero inita tasig man magmalang aton sining kadutan. Anyway, sir, regarding ni sa ano naton kagapon, sir, may arab la ka mong accomplishment gali, sir, no? Manakpan gali nga isa ka wanted person dara sa inyo sining banwa, sir, no, kag taga diin kini sa gani, sir, tumandok kini sa diin gani nga lugar, sir. Police Major Escalarga, sir. Taga ano ni siya? San Pablo, Zamboanga del Sur. Taga Zamboanga pa ni sa gali, sir. Taga Zamboanga. Oo, so mga pila ni ka bulan man, sir, ang monitor naton, sir, dara sa inyo sining banwa nga tigayon ni sa nga madakop, sir. So far, with regards sa monitoring na to, no, sa ining wanted person nga taga Zamboanga, medyo madugay-dugay man, no, mga more or less, mga 5 months man nga monitor na to. Kay since nga nagwa ang niya nga warrant, nag-coordinate kita dito sa ilang lugar mismo, sa Zamboanga, nga may report nga yung wanted person na nakapangasawa din sa Barotac Viho, no? It so happen nga pag-verify natin sa gina-allege nga kundi nagatuyo yung wanted person, wala sa lugar niya, sa lugar sa mismo sa niya asawa. Ang ginto nga dito sa Manila, pero wala na ito mabalaan kundi sa party sa Manila, no? Pero subong, ako sa doon sa ganisa, no, gani nga kaso gani, sir? Arson. May idea kita dra, sir, kung sa dinya naging committer, sir, kag
ano balangin sunog yun sini sir? So, ang ginsunog sini, balay. Bali, Okay. last November 2016 kanina tabo, sir, mga alas 12 isang gabi, dito mismo sa barangay Pau San Pablo, Zamboanga del Sur. Sa balay mismo ni Joselito Dalaay, Ibaho. Mga sunog ng balay, including ang iyang warehouse. Ang warehouse ini puno sang mais nga bagong harvest. Okay. Intentionally nga din sunog sining alias Jimboy. Together sa Cairo may alias Romeo kag Edwin. Pero tatlo rin sila ang suspect. Pero ang duwa na danakpan niya duwa. Naubuso sila kadakpan. So malawin na bilin sa alias Jimboy. Okay, so dugay naman sa galigalang gano sir, ang stay dira sa Barutak Viho gali sir no? Dugay na tapos may information kita nga dati nang gaugara diri sa isa ka department store o nagyaan sa mga electric equipment ba diri sa Banwasang Barutak Viho na ipapit na silang pag-asawa siya diri sa last 2021 pa. Okay. Sa din na subong sir detain bala dara sa sir sa aton sining custodial facility sir? Yes sir. So far subong ari pa ni siya na detain sa aton nga lock-up sa Barutak Viho PNP. Okay. Ang ato na lang ang mensahe sir sa mga pumulong naton dara sir, ilabi na gid sa mga taga Barutak Viho sa intensified campaign nato no na arrested wanted person sir. So sa ato no, diri in behalf no sa mga Barutak Viho PNP, may pangabay kita no sa mga pumuluy naton, mga stakeholders naton nga kung may mga information kamo any person engaged sa illegal activities, especially yung mga wanted person naton, so feel free nga mag-contact sa among hotline no, in order nga ma-apprehend or ma-nakop naton ang mga wanted person at mga nag-engage pa sa illegal activities. Okay, by the way sir, kamusta ang aton dira nga pagpatigayon sa barangay and Sangguniang Kabataan Election sir? Kamusta man ang aton sini nga assessment, general assessment aton dira sir sa Banwasang Barutak Viho sir? Please Major Escalarga sir. So far now with regards sa barangay ni sa election nato sa nagligad nga Oktubre 30, na pidayon din man na tapos ang pagpinili kaya naging matawhay no, despite sang maulanon nga tiyempo no, pero may matawhay malinong wala kita sa election related incident nato. Okay, thank you so much sir sa imo sining tiyempo sa subong agad sir sa diri sa pagpagibahin sa Ilonggo Caps on Air program naton sir. Welcome and sir kag digital natin sining wala. There you have it. Ato na batihan ang hepe sang Barutak Viho Municipal Police Station, Police Major Seriaco Esquilarga. Regarding ini sa ila sining arrested wanted person, gayon sining madakop no kahapon nga adlaw, kagini naman ang akusado no sa kaso sining arso. Sa aton sining mga komentar sa subong aga. Good morning idrano kay GM Adolasyon ng Votasyon, si classmate ng Votasyon ni Bad. Okay. Good morning idra watching dire sa Mina. Sa Mina na sa classmate ko lang. Anak mo sa Mina no. Shout out kay Mama Christine Parian Ilakar kag Mama Charmely Parian no. Happy birthday sa ila ko no. Happy birthday kidra kay Mama Christine Parian Ilakar kag Mama Charmely Parian. Happy birthday kid. Shoutout man rin no, sa kay classmate Chris Claudia. Shoutout no, sa beautiful parents ang kinder sa Igang Elementary School, Putotana, Iloilo. Shoutout kita sa mga beautiful parents. So sa parents, beautiful kita.
Kasubong man, shoutout mo dira kay Sir Bonbon Katikista. Good morning, Ged. Subong man nga lang taman si classmate Divine DVD na Bernabe. No? Good morning, Ged. Subong man, good morning man kay Sir Alberto Loreno. Nagalantaw dara sa Kalinog MPS. Siyempre, dara kay classmate Divine na DVD na Bernabe, dara naman sa banwasang Dingley. Sa Dingley MPS, upapuna dara ni Mama Police Captain Aileen Lacrite. So at this moment, no, maghatag naman kita sa mga pila ka mga tips, no, and reminders, no, kay may nagaulat-ulat na sa aton sining studio kay may mga or ma-record kita, no, sa aton sining audio-visual presentation sa isa sa mga compliance nato, no, sa regional headquarters. Subong adahan nga timpo, no, pila na lang ka inadlaw or 49 days is Christmas na. Siyempre medyo masako-sako ang tanan, no, kung ano lang ila sini nga preparasyon, ano ila sini nga pag-preparar mga giveaways dira para sa Christmas, kung ano lang ila sini nga handa, ang iba naka-preparar, no, para sa ila sini nga mga gatherings kag mga reunions, siyempre mga Christmas party na naman. Mga pila ka mga crime prevention tips nga aton sining matag sa Subongaga. Dapat hindi naton pagkalipatan gid permi, no. Despite sa mga kasakuan naton, dapat take time gid, no, nga mangin security and safety conscious gid all the time. Kung mag-shopping kita dira una, no, kung mag-shopping kita dira tandaan nato nung mangin ano kita, no, sa mga valuables naton, ilabi na gid sa aton sining mga bag. Mga inalerto kita dira, no, sa aton sining mga bag, no, hindi kita dira magpawili, minarites, no. Iba nabi minarites na ang topic daw wala nakauntat. Ang bagali karon na way tuntat na kuot sang iban dira. Kandi na nga daan marites is life na daan sa iba, no. So, dapat manginano kita, no, aware kita dira, no. Ilabi na gid kung yara kita sa mga kadakan. Pinagit ko nag-commute ka mo dira, nag-travel ka mo going sa kung anywhere man, o pamalaklon ka mo dira, kay kadamo sa mga individual nga daan kisan mo nagabantay sa aton sining nga mga hulag, labi na ginagabantay sa aton sining nga mga valuables kag sa mga kahita nyo dira, sa mga kwarta nyo dira. Dapat hindi kita magkawili, no? Kung nakasakay man ka mo sa mga jeep dira, nag-commute ka mo dira, nagabiyahe, ang bago kung pwede malang yara lang sa tubang ni pagin, hindi nyo nung pag-i-aribay kung didiin dira. Kasi sa iban kapin pa kung may mga na-istorya. Ang iban mga bag nila, yung biskan ka sakay sa mga salakyan, nabutang lang kung didiin, may nag-concentrate sa mga topic nga chismisan. So may nalerto kita dira, no, sa aton sining mga gamit, kaya labi na sa aton sining mga bag. Minaligmat kita dira, no, kaya ini nga mga pagpanakaw kung kaysa o malusutan kita sa mga mudos kung kaysa nakakalipat naman kita, no, so dapat manginaligmat kita. Subantayan gid ang aton sining mga bag. Hindi wala nang nga krimen kakatabo lang man kung may mga opportunity. Hindi naton pagtagaan opportunity, ining mga individual nga maluksan kita. Dapat aton sining bag nakasarado kag yara gid sa aton sining focus kag atensyon. So isa na dira is pagbutang sa aton sining bag sa aton sining atubangan, no. Butang naton sa aton sining sabak. Kamo nagakaon mo dira sa mga restaurant mo dira. Kung pwede pa lang na i-buy gid ninyo sining bag ninyo pabilin-bilin sa mga bangko. Ay pila na ka mga senaryo nagagatabo sa dira, nakuhaan pa sang closed circuit television. Sang CCTV pang ulihin na nabalaan na nakawata na, siyempre ulihin iba na daan, ulihin na madiscover ang ila sining mga bagali, wala na sang wallet or wala nang ila sining wallet na missing na on pa na sang CCTV kung why ka na kabalo, no, or unaware ka. Ang iba na daan may mga CCTV man tuod sa ila sining mga establishment kapag wala man sang naga-monitor o
mo sa mabudlay no, ang purpose bala no dapat bantayan man. So, nga try sa pagbantay sa mga taksa-taksa ka mga individual. Sa ilang taksa-taksa sini ka mga valuables kag mga belongings. So, una dira no, dapat aligmat gid sa inyo sini nga mga gamit kag mga valuables dira. Ikaduha naton sining tips no matag sa sining holiday season o sa sining Christmas season. O kung magbiyahe man kita or maglakat man kita, hindi na magdala sa madamo sining mga valuables dira no or mga kwarta bala no. Mga cash dira hindi na pagdalon tanan-tanan. Kasi tanan yung mga savings dira, mga alkansiya nyo kinadala nyo tanan. Hindi man lang pamili nyo yung mga alkansiya nyo dira. Kasi pati mga alkansiya nyo kinapadulot sa bag nyo, no? Pero kalabanan dira is mga ginaton wallet, ginaton, no? Dapat ginaton nga halungan gidira. Kag hindi magdala sang damo, no? Kung pwede man lang madala lang kita sa mga gamay-gamay lang. Kag kung pwede man lang mga card na lang dalon nyo. Ako nga hindi mangin bubbly sa inyo sini nga bag dira. Iban nga daan kisa kitingala ka man kisa no iban ka pa daw daya mo kisa magbayad. Bayad. Pagkakita kita ng notes ang wallet bala no. Kung magbayad ka rin kinapakita kinabuksan kita nan. Kaya kali kabalong ang ila sini yung mga tumpad is mga kamatan. Kaya kinabi mo pa daw dayaw ka, mo dayawon ka dala kita mo ka kwarta. Kali kinabantayan kaling imo sini nga wallet dira si imo sini nga bag. Kapag lakat man kita nung kamay lang dala, ang saktuhan ng bala sa imo sini nga balaklon. Another tips pag naton nga mahatag, ikaw naton nga magdala no sa madamo sini nga mga alahas o magsuksok sa mga alahas. Ay nang maglakat bala kita kung kaysa no mga walking jewelry store kita. Dapat na may gamay lang ang mga dara yung mga jewelries yung dara nga dalon. Kung pwede mo lang pamili nyo lang, agad nga hindi makatintar sa mga lain ginawa nga mga tao dara kung isa nga daan iba ning mga kabatan nga daan or mostly sa mga kabatan doon nga daan mga pilates no kung mga original ang imo sini nga ginasuksok. Wala na pang nila kung pila na ka K no 18K man na 21K o 24K ang imo sini nga jewelries. So kung nga malikawan nga mga tintari ni sila or mga ganyat ni sila, ikaw nang magsuksok dira kung maglakat man kamo kung may mga baklon kamo dira o magasimbo kamo sa mga damo sini nga mga tao. Sunod pa ginaton nga tips. Maglakat man kamo dapat may body kamo or may upod kamo dapat no. Ilagay na gid sa mga may edad naton no, sa mga elders naton or sa mga PWDs naton nga mga kauturan naton. Kung pwede na dapat may aragi kamo nga kaupod dira sa mga tigulang pala naton ng mga kauturan. Kung pwede kung mga dala kamo sa mga body nyo, mga apo nyo dira. Kung nyo may magbantay man sa inyo, mag-alalay sa inyo, kaya kaluluoy mo rin mga tigulang naton ng mga tigulangan naton isa nagabiyahe, nagakommute pa ko kaysa wala sa mga upod no, even sa mga apo lang tanin nila no, para anybody nga makakumpani sa ila, nga makaalalay sa ila no, kung magbantay man sa ila sining magamit. So dapat may mga upod gid. Isa ning mga kamatanganan ginaano nila yung mga mahuyang no ng mga tao. Kaya mas natsana nila hindi makapangapit sa nila sini nga kaugalingon. May mga lula kamo dira kang mga lulo kung maglakat sila. Dapat tugdan ninyo no gud nga hindi na mabiktima ni sa mga lain sini nga mga individual. So mga ganina sa mga kabataan dira no nga iba ni nga namiani magupod sa mga lula kag lulo nila no. So, siyempre kung perme ka upod kay lula ka kay lolo, siyempre may regalo ginapirme. Kung perme ka magkaon si lula ang lolo, siyempre upod mo ka mo dira no. So mo sa mga kapuhan, no, tip naton sa mga kapuhan, kung maglakad ni si lula kag lolo, dapat ugdan naton. Kag-asay sila no, batayan ginaton ang mga belongings na lolo kag lula. Pero hindi dapat nga mangit bantay sa lakay. So mga kabataan dira no, sa mga kapuhan,
Sa nakadako nga butang ng mga manginbantay sa lakay kita sa aton sini nga mga katigulangan. Dapat pantay kita no sa kun nga buligan naton sini nga mga lula kag lolo bantayan ang ilang nga gamit. Sini nga bantay sa lakay no. Nagsubukan sa mga another tips mo ginaton sa sining Christmas season. Kung magbakasyon man ka po kundiyan man ka mo makalambot no mga magbarbakasyon ka mo dira. Hindi naton pag hindi naton pag kalipatan. Ang aton sining mga panimalayman na may nagabantay no kung may gintulinan kita dira. Magbiyahe ka mo dira or maglakat ka mo labi na sa mga magbakasyon ka mo pila ka adlaw kung sinimana base no dapat meron kita nga gitulinan no nga magbantay man sa aton sini nga propiedad ilabi na gid ang aton sini nga panimalay sa inyo malikawan naton nga mabiktima sa mga kawatan mabantayan man no nga malikawan man nga masunugan kita. Speaking of masunugan dira no tis kung maglakat ka mo or magbiyahe ka mo or magbakasyon ka mo dira nyo man i-secure nyo man ang inyong sining mga dara, kung pwede man ang patyon yung inyong sining mga linya sang inyong sining kuryente dara no i-switch off na dara. So, hindi nga pagbalik no kasi why na kamo balikan nga balay kay nasunugan na naman kamo. Kay sobra kamo sa enjoy sa inyo or nag-enjoy kamo sa inyo sining bakasyon. Kag another tips mo ginaton nga matag sa subong nga aga. Aton mga papulyo dira no nga mahilig man dira nga maglagaw-lagaw. Kung pwede pa lang no always kit nga secure ang inyo sini nga mga dala dira. Kung labi na gino kung mga nagkakadto kamong ko diin nga mga resort dira, mga beaches dira. Secure yung inyo sini nga magamit no kay ang iba na bigin na bilin-bilin lang. Siyempre may kita kabalo no nga iba nga nagabakasyon is mga kabatan. Sabi mo bakasyonista gali man mga kabatan man gali. Sabi niyo kung nag-enjoy dira sa swimming gali ka mo nag-enjoy sa swimming pagsalom nyo pagbutwa nyo wala nang inyo sini nga mga gamit dira. So kung may magamit man ka mo dira no pag ibili nyo dahil sa inyo nga mga kwarto dira no. Kung nabili nyo man sa mga kwarto nyo, make sure nyo man dira sa inyo sini nga mga rented rooms dira nga nakalak no ang inyo sini nga kwarto dira. Ay abi nyo pagpanti ka mo nga sarado inyo nga kwarto dira kali wala man lang padlock dali no. Pero kung may doorknob man basi guba. Kung pwede man lang kung hindi man lang safe no dalo na lang dira sa mga baybay. Kapag dapat ang inyo sining atensyon no yaraman sa inyo sining magamit nga nabutang dira sa igat sang baybay dira or sa malapit sa inyo nga lugar dira. Ang iba nabi basi nagakawili nga mag salom-salom dira. Pero ang inyo nga nabutang dira magamit sa inyo nga mga lapit sa area nyo. Tingala ka mo pag butwa nyo wala na. So dapat mong inaligmat kikita no all the time. Daruwa nga maginaton nga mga tips, andi sa aton nga mga dugang nga tips, basahon na din aton nga mga commentors. Good morning dara no kay Joris Jade. Subuman kay Mama Merlin Albuna Acuesta, good morning gid. Watching sa dara sa Barangay Libuo, Dingli no? Libuo or Libuon. Libo or Libuo no? Dara sa Banwasang Dingli. Good morning dara kay Mama Merlin Albuna Acuesta. Kag another tips pag nato ng mga tag sa subong pagingaga. Ang pinaka-importante gid no nga mga dapat naton nga i-save sa aton sining mga phone book. Ang iba ni dirabi kinasave lang mga textmate or mga chatmate dira no kinasave lang mga numbers. Pero dapat ang pinaka-importante dira is mga hotline numbers naton. Gabi na gid ang mga hotline numbers ang inyo sining mga municipal police station o police station no dira nga mga hotline numbers. Save nyo dira sa inyo sining mga phone book. Kapag in case of emergency dira nga may mga assistance ka mga kinahanglan or may respondihan or kinahanglan ninyo sang responde, dira ka mo tagwan sining mga hotline numbers. So sa aton diri sa Iloilo Police sa Provincial Office, sa tanan naton sining mga kamanuanan no makita nyo dira nga aton sining mga hotline numbers sa mga official Facebook pages no sang inyo sining mga station. So, search nyo dira Santa Barbara Municipal Police Station.
nyo gitra no sa cover no sa or profile picture sa inyo sining mga station or sa cover photo sa inyo sining mga FB page sa inyong mga station dira. Makita nyo gitra no ang aton sining mga hotline numbers. Open nila 24 hours in case nga kinanglan ninyo sa mga assistance. So now usually naka-start na sa 0998-598 no? 598 no kag nakabari lang ina sa last 3 digits no sa mga municipal police station. Kung may nasa-iban ka mo dira nga hotline numbers no sa mga municipal police station dira nga lapit sa inyo, hindi nyo man nakakontak ko no kayo kita no nag-refer kita no kung may mga concern dira sa inyo sini nga area, ina-refer man na nato no sa mga nearest municipal police station man dira sa inyo sini nga area. So muna dapat tandaan naton. Kasi siyempre mga hotline numbers ang other agencies bagid sa mga nato ng mga emergency responders bagid no na nakasave mo dira sa inyo sini nga mga cellphone. Subong man sa aton sini nga mga Bureau of Fire Protection naton nga mga hotline numbers. Just in case na may mga sunog dira sa inyong lugar, kinahanglan ninyo sa responde kag dira sa fire truck. So tawagan mo direkta no sa aton sini nga mga Bureau of Fire Protection nga mga hotline numbers. Kaya sabi kay katabo kisa manawag pa sa aton sini nga mga municipal police station, kaysa ang sunog na dasig lang pila na naka seconds and minutes. So dapat direkta no kaysa pag-calls pa lang na naton, dapat dasigay no. Kung pwede nga magtawag kita sa mga station, i-refer pa tawagan pa nato ng Bureau of Fire kundi ang damage no, sa inyo sini nga property maging severe no kung amo na nga mga instances. Dapat nakasave na dira sa inyo sa mga phone book, mga hotlines, bago nga direkta kita nga makatawag. At siyempre kung mga hotline, mas mayong bagit nung tanan nga mga hotline sa mga government agencies, dapat iaragin sa inyo sini nga phone book. At siyempre sa sining Yuletide season, no, sa sining mga holiday kag Christmas nga mga okasyon naton, kaya siyempre November kag December is sinakaway na. So dapat tayo isipon natin permi no, may na security and safety conscious kita all the time again. At ini nga mga reminders man nga ginashare natin sa inyo, dapat i-share nyo man sa mga family members nyo dira, no? Hindi pwede nga kamulang nakabalo. Sa mga safety tips na ginahatag natin, dapat kung pwede malang kay halos mga iban nga mga family members, nakakaitin sila sa mga group chat, no? Agad nga ma-disseminate dira, no? Kung may mga information ka mong nabalaan, dapat i-share nyo man no, sa mga family members nyo dira, or even sa inyo sini nga mga friends dira, no? Agad nga mga aware man sila sa ila sini nga seguridad. Ang iba nabi mo na kung wala sa mga reminders, wala sa mga pag-giya kung isa, malagi na panumdom everyday, ilabi na sa mga kabataan nato, nakabit pa ng mga minor de edad, kung wala nato ni sila gina-remind perme, isa kakalipat, no? So dapat constant reminders kit perme. Kaya kung dahil nga mag-celebrar kita sa Christmas, no? Kung mag-celebrar o masubo ang aton sini nga Christmas at New Year, kung kita na biktima no, sa sini nga mga or natsan kita dira, na hold upan or naswitikan dira, so hindi mangin merry ang inyo sini nga Christmas, kaya hindi mangin prosperous ang aton sini nga New Year. Dapat nung hindi kita maluksan sa mga individual, actually pila lang man sa mga hindi manami nga mga or di ginambal aton nga mga lain ginawa nga mga individual, kapag kumaluksan kita sorry kita aton you know, pwede mangin miring aton sini nga Christmas. Dapat hindi natin pagdagaan opportunity, so always good every day aside sa pagpangamuyo, so dapat mangin safety and security conscious kita. Aton sining oras alas 10:53 na saga. So kadasig sa aton sining oras, practice na nato pagkabasahon na nato aton sining mga comments no kag mga commenters nato sa subong aga. May dugang kita no. Kay Mama Connie Nargata Nice, good morning Ged. Thank you so much Ged for monitoring ma'am. Sa tanan nga mga may birthday sa subong adlaw, no, happy birthday again. November 7, 2023. Kagang aton sining project akos no pag magakilitanay kita dara sa or magakilitanay kita dara sa banwasang Tubungan.
Mabot sining Biyernes. So dira pagalunsar sang aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Ang aton sining ika-4 na mahugnat sang Project Akos. O ika-3 na sa outside sa diri sa Provincial Headquarters. Ang paglunsar aton sang Project Akos o kung natagan atensyon aton nga kabataan ulit daan kag suportahan. Sigara kita sa banwasang tubungan sa mabot sining Biyernes. Dara naman sa first district no sang Iloilo. Kaya natapos lang kita no sa tilikdan sining bulan. Dara sa siyudad sang Pasig no sa 4th district. Process nga nangin successful man ang aton sining activity. So mabot sining Biyernes, dara naman kita sa banwasang tubungan na Iloilo. Sa Kabanwano sa first district sa Iloilo. Gagawin po natin sa sining aktibidad. Siyempre na ang munisipyo or local government unit sa tubungan sa pagpangunadra ni Mayor Roquito Tacsagon. Ako for support naman sa gihapon natin sa sining activity. Sa sining proyekto ang West Visayas State University Medical Center sa pagpungunadra ni Dr. Hilito III. And of course, sa pagpanikasog no, sa ila sining hospital administrator ni Mama Belen Gabo Carion. Which is ngayon kaupo nato ng pila sini ka mga medical doctors naton dira na nagahiwat sa mga or free medical check-up and consultations. And of course, support man naton sa sining activity ang partnered agencies man naton. Aton sining Provincial Social Welfare Development Office sa pagpanguna no, ni Mama Sara Barrioga. And of course, pagpalikasog no, ni Mama Rara Ganzon. Aton sining person with disability focal person. So, since mag-atake ni siya so sang lecture no. Sa mga ginikanan no, sa katon sining mga beneficiaries dira sa banwasang katubungan and responsible parenting no. Tag reminders man no, kag mga pila ka mga tips no sa mga ginikanan kung paano i-handle ang ila sining mga kabataan o mga children with special needs kung paano bala sila intindihon no. Which is ning mga kabataan no, nga dapat aton intindihon dapat. Atong isa kita pa nga mga ginikanan kag mga family members no, ang ila sining ginaintindi. And of course, support man naton sa sining activity ang More Power Iloilo. Kagsubong man ang Life Extension Philippines sa pagpangunadra no, sa ila sining CEO ka ni Sir Jonathan Granada. Life Extension Philippines man no, nagadala sang nagahatag sa mga multivitamins dira, mga food supplements. Kagsubong man nagahiwat man no, sa mga free check-up. Ang inyo sining mga ano dra no, may mga gina-offer sila mga free services sa sinikadungan sa aton sining activity. Kaso kung man nagatag man sila sa kalingawan no, sa mga kabataan at sa mga parents. Which is nga nadala nila no, ang mascot ni Jollibee dira sa aton sining proyekto. Dinano sa sponsor no, sa Life Extension of Philippines. Kasubong man ang RLS Christian Builders Incorporated, upod man naton sa sining activity. Subong man naton sining mga kabataan kontra droga at terorismo. Which is dira sa siyudad sang Pasig no, nangin kaupo naton ang Kikidat Pasig City Chapter. At subong man dira sa banwasang tubungan ang Kikidat tubungan naton. Subong man ang Robinsons Pavia no, subong na dira ni Mama Miss Diana Herrera. Kasubong man ang aton sining Provincial Advisory Group Chairman. Aton sining PAG-PTD, Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. So pagpuna sa aton sining chairperson, si Reverend Father Ricardo Inigo Jr. And of course, sining activity no, gina-crafted gino sa aton sining officers Ladies Club Advisor, Mama Lynn Grace Galas Palomo. And of course, upod man ang OLC President, Dr. Jeanette Sinieres. So, pila naman ina no, sa aton sining mga sponsors sa sining activity na to. So,
So open ka nga project ako so sa luyag pagid no nga magbulig sa aton sini nga mga sponsors o luyag sa pagid magbulig no sa aton sini nga activity. And of course, upon man naton sa sini nga activity ang Golden Salakota Eagles Club, subong man ang Lions Club Iloilo, which is nga damo ini sila sa mga chapters. So, kilitanay kita sa mabot sining Biyernes no sa dira sa Banuasan nga Tubungan. Paglunsar naton sa project ako so kung natagan atensyon kabataan aton iligdan kag suportahan. Intended sa mga children and individual no nga with special needs. Madamo kini salamat no sa inyo sining mabot sa aton nga programa sa Subong Aga. Habang may harap kita nung nabilin ng mga commenters, no? Ang Carles Municipal Police Station, thank you so much again for watching. Iba naton sining mga commenters, hindi naton mabasahan kay iba na delay no ang pagsusulod. So sa mga next program sa aton pag-acknowledge na naton ang inyo sining mga comments. Kay Mama Isna Dimple no watching dira sa Boracay. Good morning dira ma'am kay Mama Isna Dimple. Kagsubong man kay Mama Merlin Albona, no? Kay Mama Merlin Albona Aquesta. Thank you so much gino sa tanan ng mga live viewers aton sa Subong Aga. Sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kagsubong man ang nagupod no sa aton nga programa sa Subong Aga, tayo kita no sa Radyo Ugyon Santa Barbara. Which is makita nyo man sa ila sining official Facebook page ang radyo or Santa Barbara Ugyon page. Kag subong man mabatian man kita no sa frequency sa radyo Ugyon sa 106.7 FM. Kag mabatian kita dira no sa Santa Barbara Public Market. Kag malabutan no sa signal sa radyo Ugyon 106.7 FM. So, kilitan na naman kita sa masunod sining Martes, alas 10 Oktober, alas 11 isang aga. Ikan diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center, sa kalwa ni Dr. Ramil Oy, sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, at sa ngalan sa atong Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, upo ninyo sa Subong Aga, upo ninyo sa Subong Aga ang inyong Kabalikat, Police Corporal Erwin Magarso, at of course sa technical side, si Kabalikat Police Corporal Vicente Blusad Jr. Thank you so much, kid. See you on next week. Saliwat ang inyong mga Kabalikat, Police Corporal Erwin Magarso, inyo Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kag